Hindi magwanta ang init. May lugar nga malapit, mahapos biyahion pero sigurado mabugnaw kag kadamo sang kaladtuan. Ini ang kadtuan ta sa sini nga episode. Mataas ang heat index, panghilanat nga level. Tumatagingting 40 degrees Celsius. Gani, pati klase sa iban nga mga LGU, kanselado. Daw hindi ka na makagwa sa imo nga balay sang kainit. Pero kung lagaw is life, may pwede katuad nga lugar nga bisan ano kabiti sang init, mabugnaw sa gihapon. Actually, dobilog dyan nila nga barangay. Napalibutan abis ang kabukiran, kag may mga puno sang kahoy. Sa biyahe palang pasaka diri, kanami na sa panulukan sang kabukiran. Kag, pagkaabot mo mismo sa barangay, mabatsagan mo na ang matugnaw nga dapya sang hangin. Kag syempre, kadamo sang pwede lagawan diri. Ikaw na lang mapili kung anong gusto mo. Kung trip mo ba lang magsuba, mag-resort, magkapihan, magpa-farm o kung cable car ride, pwede diri. Welcome to Barangay Patag sa Silay City! Nakaibalo ka mo bala nga sang una, tuman kabudlay sang biyahe pasaka diri. Isa lang ka jeep sa kada adlaw ang nagasaka kag panaog sa Patag. One trip a day lang. Kaysa una diri sa amon sa Patag, isa lang ka sa kadlaw, isa lang ka trip ang salakyan. Hindi pasahe na kanang sa dalaw? Isa ka panaog, isa ka saka. Sa kada adlaw? Sa kada adlaw, amon lang gid na. Grabe. Sa subong niya kung ng taon mo, sa subong nga kuan. Daw ka tahom na kay ang salakyan doon na limit. Makita man nimo din salakyan sa muli asa sa mga motorbike na. Kira mo damo. Nag-abot sa punto nga grabe ang illegal logging sa Patag. Tapsanay ang kahoy bisan diin lang pero sa terbino ni anay Governor Lito Coscaruela, gintukod ang task force ilahas kag bantay bukid para mabantayan ang kabukiran. Dito, amat-amat nga napahagan-hagan ang tapsanay sa mga puno sang kahoy. Sunod sa kay punong barangay Danilo de Soyo, nga nagapamuno man sang una sa bantay bukid, saksi siya kung paano nabalik ang katahom sang kabukiran sang Patag. Siya nag-create ng mga bantay bukid kag transport ilahas. So dira nagbalik ang kakuan sang bukid, ang grain niya kay tungod ang proteksyon, perti. Mismo diri sa amon sa Patag ang ginkuha nga mga bantay bukid, taga Patag noon lang gid. Taga diri mismo. Taga Patag lang gid ho. Kag bangod may na-preserve pa nga parte sa kabukiran, nag-usbong ang turismo sa barangay pero gina-regulate. Hindi pa man tanan nga lugar diri sa Patag nga kadtuan ko no. Pero base lang sa nalagawan ko, yari ang pila ka mga pwede lagawan diri. Paghalin ko ya sa Bacolod, nagabiti ang init. Pero pagsaka ko sa Patag, katugnaw sang dapya sang hangin. Nagtalithi pa diya. May mga nagapaligo sa suba sa idalom sang Taytay. Mabugnaw abi ang tubig nga halin pa mismo sa ibabaw sang bukid. Kung nature trip ang gusto mo, may mga busay nga parte na sa Northern Negros Natural Park nga pwede mo sakaon diri. Pero kinahanglan mo coordinate sa bantay bukid nga nagaserbi man nga tour guide. Pulang tubig nga busay, ang pinakamataas nga busay kag challenging siya ha. Kag sarang man malapot diri ang Malisbog Falls nga amo naman ang pinakamalapit. May mga farm man diri sa Patag, gani makabakal ka sa preska nga mga utan. Kag, miyari man diri sa cacao plantation si Dolping. Kag miyara pagid sa strawberry plantation man. Pero naga-recover pa lang ini sa subong. Pero antes ka makalabot sa strawberry farm, kinahanglan mo ani magsakay sa cable car.
Anom katawo makasakay kag 300 pesos back and forth na ini nga biyahe. Ang cable car, ginagamit sa pagtransport sa utan pero subong, nagabaton man sila sa turista. Pag abot mo sa Kuyong Farm, pwede ka dito makatuon sa organic farming kag magkape. Kag speaking of kape, may balay kapihan man diri nga paborito tambayan sa mga campers. Diri ka makatilaw sang shake na strawberry straight from the strawberry farm. Sampat sa mainit nga panahon. May mga dalagko man nga mga resort nga makita sa Batag. May pang overnight. May mga pwede rentahan nga rest house para sulit ang inyong katinir diri. May mga tambayan nga nag-offer sa matahom nga view kag Pinoy culture experience. Kadamo sang pwede kadtuan. Kung libuton mo ang barangay, ma-amaze ka sa katahom sang kabukiran sa palibot. Ma-amaze ka sa piyaksang kainiton sa karon. Diriya, matugnaw sa gihapon ang klima. Ina, ang Barangay Patag. Init dira sa inyong mga lugar. Saka diri para sa may Barangay Patag sa Silay City para mabalaan nyo nga samtang mainit dira sa inyo, mabugnaw naman diri ang dapya sang hangin. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kong iniang Tripping ni Ruming!